Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tanan nga mga alkalde sa Negros Occidental nagapabor nga sa iluhon ang Kapitolyo Provincial sa Talisay City. Negros Occidental mayors hindi pabor nga magbukas na sa borders ang Negros Occidental sa Oriental Negros. Sa Bacolod, lalaki nga nagapautang ginsulod sa armado sa ilang nga balay kag gintiro patay. Sa Talisay City, lapsag nga ginaaligar anak sang katapos ang NPA, ginbilin sang nagpalagyo sa tropa sang militar. Sa Good Vibes, isa ka foundation nagatanyag sambulig sa mga luyag magsugod kag mga iyara sa organic farming. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, portions ang seawall sa dalan padulong sa Palapala sa Talisay City nga naguba sang pagbaha sa Biyernes ang nakayuna. Sa mga litrato sa Talisay City PIO, makita nga naab-ab ang dalom nga parte sang dalan padulong sa Palapala sa Katabla Barangay Zone 3. Ini ang isa sa mga halit nga dala sang baha sang Biyernes sa Talisay City, nga isa man sa mga ginbaha nga lugar. Ginbisita ini kag gininspeksyon ni Mayor Nili Zares kag sa pagbinuligay sa mga pumuluyo kag mga opisyal sang barangay, tigayon nga nakaayo ang amo nga dalan. Temporaryo pa lang ini nga solusyon sa gindala nga problema sang pagbaha para hindi maapektuhan o kung hindi pa maapektuhan ang palangabuyan sang mga pumuluyo. Sa number 9, duha ka mga balay ang nagkalaapektuhan sa natabong nga landslide sa Valencia, Negros Oriental. Duha ka mga balay ang naguba sa nagluntad nga landslide kahapon sa aga sa barangay Kadjukan sa Valencia, Negros Oriental. Tugas ang ulan nga dala sang tail end of a frontal system kag low pressure area sa Mindanao. Pero suno sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang Banwa, wala man sang casualty sa natabong nga landslide. Ginabulubanta nga nagabalor sang 20,000 pesos ang halit nga gintugas ang landslide sa duha ka mga balay. Gindala naman sa evacuation center ang pamilya nga nagapuyo sa amo nga mga balay. Sa number 8, natala na ang ocular inspection sa pagpamuno isang Committee on Environment sa Sangguniang Panlalawigan sa Negros Occidental sa mga quarry sites sa 3rd District. Ini kasunod sang ginpatigayon nga pagsinapol angot sa pagpangusisa sa nagluntad nga baha sa Northern Negros sinigid lamang kung sa diin labing naapektuhan ang 3rd District. Suno kay Board Member Andrew Montelibano, ang chairperson sa Committee on Environment, sa amo nga pagsinapol natukiban nila gikan sa PEMO nga may 200 ka mga quarry sites sa 3rd District lamang. Luyag nila mapatud kun bala nagasunod ini sa mga pagsulundan o kun may pagsupak. Luyag man nila magpatigayon sang aerial survey sa patag kag makita ang kahimtangan sang catch basin. May 3 ka catch basin diri. Suno kay Montelibano sa ilang pagsapol sa DNR, ilaman ginalantaw kun ini ang napuno o kun natibhag nga mahimo man isa sa mga kabangdanan sang pagbaha. Wala labot diri suno kay Montelibano, luyag man nilang matukiban ang o kung matutukan ang dugang pagid nga pagpanagtag sang relief sa mga apektado sang baha. Enero 1, una nga nagluntad ang pagbaha sa 3rd District kag sa nagligad lamang nga Biyernes, liwat nga ginbaha ang amo nga mga lugar. Rent an aerial chopper or gamay nga eroplano na libuton na mo na aglantawo, no? Secondly, ginpatawag kong PEMO because there were also reports na maybe these floods can also be caused by abused quarrying bala na natawag naton. There are mountain quarries, there are ato na river quarries na mga illegal. So, libuto na muna for inspection and even permit ang mga quarries na may permit. Sa number 7, duha ka bulan nga lapsag ginbilin sa mga ginikanan nga ginaaligar katapos ang New People's Army sang magpalagyo sa tropa sang militar.
Yara karon sa custody sang Talisay City PNP ang duha ka bulan nga lapsag matapos ginbilin sang iya ginikanan nga mga ginaligar katapo sang New People's Army sang magpalagyo sa tropa sang militar. Suno kay Major Senon Pancito, Public Affairs Office Chief sang 3rd Division sang Philippine Army. Ginpadala kay napasado alas 2 sang kaagahon ang tropa sang 79th Infantry Battalion sa Hacienda Ambulong, Barangay San Fernando sa siyudad sang Talisay matapos ginreport ang presensya sang NPA sa lugar. Wala pa mag-abot ang army sunod sa kay Pansito, nagpinalagyo na ang mga rebelde. Dito na nakita sa militar ang lapsag nga nabilin sa balay nga posible gintiniran sa mga NPA. Pag-ausisaon man sunod sa kay Pansito sang army, ang mag-asawa nga ginbilinan sang lapsag kag ang mga nabilin sa balay kung sa diin nagtinir ang mga rebelde. Sa number 6, lalaki nga nagapautang sang kwarta ginsulod sang armado sa iyang kwarto kag ginluthang patay. Nagapanyapon lang sa sulod sang iya kwarto sang kagabi sa DC1 sa Regent Pearl Home Subdivision sa Barangay Alhi sa Bacolod ang biktima nga si Geoffrey Parandas, 59 anyos, ang ginsulod siya sang armado kag ginluthang. Sunod kay Lieutenant Conrado Espino, pamuno sang Police Station 7, 3 ka lalaki ang nagpanaog sa motorsiklo sa gwa sang balay sang biktima. Duha ang nagsulod sa balay kag ang isa ang nagrekta sa kwarto ni Parandas kag nagluthang sa iya sa ulo nga iya ginkamatay. Yara pa suno kay Espino sa sulod sang balay ang anak-anakan sang biktima kag asawa sini pati ng isa ka masahista, pero wala sila matandog sa mga suspect kag ila gid lang target amo si Parandas. Wala pa sa karon nahibaluan sang PNP kung ano ang motibo sa mga suspect sa pagpatay kay Parandas. Ila ginalantaw kung bala may kangtanan sa negosyo ni Parandas nga pagpautang sang kwarta bilang kabangdanan sa pagpatay sa iya. Pareho nga natabunan ang guya sa mga suspect sunod sa mga upod sa balay sang biktima. Ginatinghuan sa nga PNP nga makakuha sang CCTV footage sa lugar agud makabulig sa pagkilala sa mga suspect. Sa number 5, sudad sa Bacolod may napilian nga 22 ka mga health centers nga magaserbi bilang vaccination centers para sa pagpangbakuna kontra COVID-19. Gitpahayag ni Bacolod Councilor Renesito Novero nga katapos ang vaccination council sa syudad, ang ini nga mga vaccination centers ang yara sa nagkalalain nga mga barangay. Ilagin pili ang mga health centers nga malapit sa barangay gym o kun bulutuan agud mayara sang himuon nga holding area nga tiniran sa mga pumuluyo nga magapabakuna. Suno kay Novero, ila na nga ginpili ang mga health centers bangod mayara na ini nga daan sa mga medical facilities kag mahimo na lang dugangan sa mga refrigerators kag power generators para sa storage sang vaccine. Ang napilian nga mga vaccination centers ang kinahanglan pa nga maaprubahan ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia antes ini masuguran nga butangan sa mga kinahanglanon nga mga kagamitan. Sila dalhon gid sa lugar nga pakunaan sila. May ara na sila tipunan. Then may tikuan na DP, then may lecture due tayo, may registration upon verification sa ilangalan, further information campaign naman na. Then, dalawang na sila sa vaccination center na dila mismo sa gymnasium. Butangan na namon mga dividers. Sa number 4, saliva test para sa COVID-19 ang mahimo man nga mangin available sa mga biomolecular laboratory sa nga Philippine Red Cross sa mga probinsya sa tion nga maaprubahan na ini sa Department of Health. Ginpahayag sang Governor sa Philippine Red Cross nga si J. Halandoni nga nagapadayon pang pilot testing sa saliva test sa Metro Manila antes ini pahanugutan sang DOH nga mahimo na magamit para sa publiko. Ang saliva test ang isa ka pamaagi para mahibaluan kung positibo sa COVID-19 ng isa ka persona pinaagi sa iya nga laway. 95% man nga accurate ang results sini kasubong sa RT-PCR test kag mas barato bangod nagabili lamang ini sang 2,000 ka pesos. Suno kay Halandoni, wala na sang kinahanglan nga dugang nga equipment para sa saliva test bangod mahimo ini magamit sa RT-PCR machines sa mga biolabs ng Red Cross. Mas mahapos ini bangod hindi na kinahanglan sang personal protective equipment ang mga medical personnel nga magakuha sang specimen gikan sa magapa-test.
As to when malabot diri, while lang kita kabalo, pero if the question is malabot diri, definitely yes. On all Red Cross labs, once ma-approve na niya sa DOH, na siya, i-cascade na siya sa tanang-tanang laboratory sa Red Cross nationwide. Now, ano ang equipment needed? Wala na additional equipment needed. Siguro ang little training sa staff natin. Sa number 3, Negros Oriental nakarecord sa pinakamataas nga pagsaka sa kadamuon sang kaso sa COVID-19 bangod sa holiday season. May na-record ko 84 ka bag-o nga kaso ang probinsya sa Negros Oriental kahapon sa nagkanlain nga mga syudad kag banwa sa probinsya. Ini ang pinakamataas nga na-record sa probinsya nga pagsaka sa COVID-19 cases sa ilang lugar. Si Dr. Leland Estacion, Ground Commander sa Provincial Interagency Task Force, ang nagsiling nga ang mataas nga kaso sa COVID-19 cases ang tugas ng holiday rush o kun ang pagdugok sa mga tao sa Christmas kag New Year. Ang syudad sa Dumaguete amo may pinakamadamo nga bag-o nga kaso nga may 33 ka mga bag-o nga COVID-19 cases. May duhaman ka mga bag-o nga napatay bangod sa COVID-19 sa Tanhay City kag Banwa sang Sibulan. May 55 ka mga bag-o nga recoveries ang probinsya. Nagsaka sa 207 ang active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental. Sa number 2, luyag sa mga alkalde sa Negros Occidental nga magapabilin sa status quo o kung magapabilin nga sirado ang borders sang Negros Oriental kag Negros Occidental. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, sila ang magapakig-angot sa Negros Oriental para mapahibalo ang nanging desisyon sa probinsya. Sa pagsinapol isang gobernador sa mga alkalde sa Negros Occidental, ini ang ilang aging kasugtan. Kasunod man sa pagsaka sang active COVID-19 cases sa Negros Oriental. Sa interview sang media kay Bimbo Miraflor, PIO sa Negros Oriental, luyag naman kuntani sang business community nga magbukas ang border sa duha ka probinsya. Amo man si Governor Roel de Gamo basta lamang maipatuman nga istrikto nga health protocol. Pero may pila naman gikan sa health sector ang may pagpangduha-duha, ilabi na nga sa Negros Oriental may kakulang sa quarantine facilities. Sunod naman kay Governor Lacson, panilagan anay kung tubtubsan o magapabilin nga sarado ang borders sang duha ka probinsya. We will inform them that after our meeting with our local chief executive, we would like to keep the status quo. For how long po? We will be just observing lang how it goes, no? Because even here in Negros, our active cases is also on the rise, no? This could be the result of the holidays. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, lubos ka ginasuportahan sang tanan nga mga alkalde sa Negros Occidental ang pagsaylo sa Kapitolyo Provincial sa Talisay City. Sa pagsinapol sa mga alkalde kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nangin unanimous ang ilang desisyon kag wala sang may nagpamatok sa amo nga plano. Sunod sa gobernador, magapasar ang Association of Chief Executives ang resolusyon para diri kag iniyang ipagatuhoy sa sanggunian panlalawigan. Maga-schedule naman ang SP sa public hearing kag kung manginsulhay man lang ipaybaluon ang contractor kag gilayon nga suguran ang proyekto. Wala naman sa pagkambyo sa mangin capital sa Negros Occidental suno sa gobernador. To the Sangguniang Palawigan, because they will have to give us the green light, the Sangguniang Palawigan will then call for a public hearing. No? Then they can invite especially the business sector. So that will be the next, and if that goes well, then we will notify the contractor that we are moving. We are asking them to build the building in Talisay. So we hope na it can start this year. It may take mga 3 years to finish. Sa Good Vibes Farmers Assistance Center ang ginlunsar. Tinutuyo sini nga mabuligan ang mga organic farmers sa ilang nga pagpananong, tubtub sa ilang nga pag-ani, tubtub sa pagbaligya sang ilang nga produkto. Yaring report.
Nakita ni Ramon Uy, ang chairperson sa Ecological Agricultural Development Foundation, ang kakinahanglanon sa suporta sa mga mangunguma rason nga sa ila inisyatibo, ginlunsar nila ang RU Farmers Assistance Center. Pagi sa paghatag sang binhi, abono, technical assistance, ilakip na loan nga wala sang interest, tuyo sang assistance center nga lubos mabuligan ang mga mangunguma tubtub sa pagbaligya sang ilang nga produkto. Suno kay Uy, mangin kabahin sa ilang kasugtanan sa mga rice organic farmers among presyo sang baligyaanay sang ilang nga produkto agud to nga may kasiguraduhan man ang mga mangunguma sa ilang nga mangin kita. Bayaran lang nila ni upon harvest. But prior to planting, we should have an agreement on how much we're going to buy their palay. Para nga ang farmer, sigurado na siya sang gatanom siya nga kung makaproduce siya sa kabagay, makita niya ng iya mo na siyang kinapanundong na income. We have to agree on a certain price nga which is fair. When I say fair, fair for them, fair also for the buyer. Isa si Winnie Abarilio sa mga organic rice farmers nga nagtambong. Labi niya nga ginaabi-abi ang inisyatibo. Nagahatag man sang suporta ang gobyerno sa mga mangunguma, pero anuman nga sa isang dugang nga bulig nga ginatanyag ang bukas sila. Ginaano subong sang eco-agri nga to help the farmer sa through mechanization. Para nga at least mapadali ang una-una kay ang labor manpower subong sa very limited na, no? And then to fast track nga para madasig-dasig ang pag-obra sang farmer gakinahanglan gid sa mga machinery. Dako ang pag-ulikid ni Uy suno sa iya sa agriculture industry, bangod ini man ang nagbulig sa iya nga liwat makabangon matapos maagyan ang pagpanghangkat sa patag sang negosyo. Nalakip sa ginatanyag man sa farmers assistance among equipment nga ginagamit sa panguma. Ang objective ng equipment, ang farmer daw ang rent to own. Kung sila ko mag-provide kami, wala sila down payment. Ipagamit namang equipment naman sa ila. Kason ang income nga generate sa equipment, amon na part na sinama na ibayad sa amon. Until such time nga mabayaran na nilang bilog ng equipment, they will become their own equipment. Dako man ang epekto sang pandemya sa mga mangunguma kag ini ang ginatinguan nga malampuwasan. Madugay naman nga nagatanyag sang suporta si Uy sa mga organic farmers kag isa na diri ang Kadiwa Center nga nagaserbe nga showroom para sa mga produkto sang organic farmers kag mabuligan sila sa ilang nga pangita. Barbo sa lingon, anybody, bisan sino, masugod pa lang ko mag-go into organic farming pa lang ko, pwede ko kapangayo man bulig sa ila. Ang hambal ni Mr. Ramon Uy sa aton nga pagstorya kay na sa iyaming may subong may mga farmers na sila nga identify. Ang iban diri may ara na nga daan sa organic farming. Pero gusto man ni Mr. Uy nga buligan atong yadtong nagaplano man nga magsulod sa organic farming. Kay ti among gid man ni siya subong may ari gid na siya market nga kaugalingon ang organic farming. Kagang iya market barb nagadako kay sa ang tawo subay more conscious sila katama sa ilang health. First be sa imo. Pares aton. I know man ta. Nadala pa ko. Pero tad na. ka lang mo sa tao gid nga gapangita gid sa sang organic vegetables, mga amo na balang ginapangita gid sa. More so nga nagka-pandemic rooming ha. You want to be healthy sa tanan mga ginagawa. Correct. Kaya ba nila, don't panic, it's organic. Amo na. Pwede na yan. Gabing hirit ha. Kaga mo yan ito mga balita sa Negros sa bunga adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.